Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinubay. Why nailain pa? Lamiaw eh. Panginoon, sa gitna ng pagkalito at takot na bumabagabag sa amin, balutin ninyo kami ng yakap ng inyong pagmamahal at proteksyon. Palakasin po ninyo ang aming mga katawan. Patuloy na patnubayan ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Tulungan at gabayan po ninyo ang aming mga lider sa kanilang mga desisyon. Pagkalooban ninyo ng lakas ang mga frontliners sa kanilang pagsugpo at pagharap sa karamdamang ito. Aming Ama na pinagmumula ng aming kalakasan, kayo po ang magkaloob ng kagalingan sa lahat ng patuloy na lumalaban sa sakit na ito. Kayo po ang aming sandigan at takbuhan. Sa inyo po ang aming buong pagtitiwala. Dahil alam naming sa gitna ng krisis na ito, hindi ninyo kami pababayaan. Abyan may nga dira sa imo kag welcome sa aton nga programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bahay City Fellowship Baptist Church, Bahay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epafras Sacar. Nga sa karon pastor man sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Akong gina-mention ini abyan tungod kay basikon ara ikaw sa Dumaguete nga adlaw sang Domingo, amon ikaw ginaagda sa pagpakig-upod sa amon kada alas 5 sa hapon tubtob alas 7 sa gabi kada Domingo. Ang amon nga meeting may pagtuon sang pulong sa Ginoo kag siyempre may pagpasidungog kag pagdayaw o kun paghimaya sa Dios. Alas 5 sa hapon tubtob alas 7 sa gabi kada Domingo. Liwaton ko, Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Madamo gid nga salamat ni Lin Chungson nga ikaw nagapadayon sa pagtan-aw sining aton nga Facebook Live karon nga sa Ilonggo. Do mahidlaw man kita no sang Ilonggo, Lin. Sang dito ikaw sa Australia ti may mga in English dito. Tagalog karon sa Manila, no? Pero nami gid man ang aton nga hinambalan nga hiligay non o kon Ilonggo. Diri sa Hebrews chapter 13 verse 7 then verse 17 kag 24. Ari diri ang aton mga katungdanan sa mga pastor, sa mga alagad sang Dios. Busa kon kamo subong miyembro sa inyo nga simbahan, tanawon ta diri karon ang aton katungdanan sa aton pastor. Aton itugyan anay ini sa Ginoo pinaagi sa paggampo. Dios nga balaan, amay namon. Salamat nga kami imo ginluwas kag ginbutang sa amon simbahan. Sa din amon mabaton ang mga pagtudlo, instruksyon, pagsabdong o kung pagsaway sang mga manugwali sa mga pastor namon. Karon amon ginakilala nga may mga katungdanan man kami subong mga miyembro sa sina nga simbahan sa amon pastor o mga pastor. Hatagi kami Ginoo sang dugang nga paghangop kag kasanag sa nagapamalandong kami sini. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kinanglan nga mag-cooperate kita kag mag-comply o kung magtuman, magpasakop sa mga pagtudlo, pagwali, mga ginasugo sang pastor nga ginpasad man sa pulong sa Ginoo. Ang una diri
makita naton sa bersikulo 7. Remember them who have the rule over you. Ang aton nga buhaton, amoy ni. Let us evoke and exercise our memory to remember them who rule over us. Aton talupangdon, dumdumon, hindi gid pagkalimtan ang mga pastor nga nagadumala sa aton nga iglesia. Kagbisan pa atong mga pastor sang una nga gingamit sa Ginoo nga nagmalig-on ikaw sa imo espirituhanon nga pagkabuhi. Siguro kung madamo ikaw sang kwarta, pwede ikaw makahagad sa iya sa pagpangapi kag sa pag-testify sang kaayo sang Dios sa imo. Sino ang mga pastor nga gingamit sa Ginoo para nga ikaw makaangkon sang kaluwasan? Maayo ina nga imo siya tamyawon o kon pasidunggan sa imo kaugalingon nga paagi. Nga ang nga pasidunggan o kon tahuron siya, magpasakop ka. Sa sini nga verse, ako nakita, number 1, because of the schooling and instruction from the Word. Daw, kaangay ikaw kag ako nga nag-eskwela sa aton nga simbahan, nga ang gintuna naton, amo ang pulong sa Ginoo. Siling dre, who have spoken unto you the Word of God. Baw amo ining maayo nga pastor. Wala siya nagahatag sang iyang nga opinyon sa iyang nga pagdala sang sermon o kon mensahe kada Domingo. Pasandig niya sa sadsaran ang iyang nga mensahe. Nagkaulugan nga may authority kag may gahom ang iyang nga mensahe kay naghalin ini sa pulong sang Dios. Hindi ba? The Word of God. Recently o kung kagabi naguna-una ako after all that was said and done. Let us be men of the Word, capital W, capital O, capital R, capital D. Word, meaning the Bible. Men of the Word, men of the Bible, not men of words. Mga pulong naton siguro high-sounding words. Mataas nga mga English words ang aton nga ginagamit. Ma-entertain kag maghanga ang mga tao sa aton kay maayo kita maghambal. But are they really based on the Word, the Bible, the Word of God? So amo na ang isa sa mga kabangdanan kung nga ang you have to remember them who rule over you because of the schooling and instruction from the Word. Ikaduha nga rason nga nakita nakon sa sini nga verse, because of the sample and influence of their ways, whose faith follow. Diri sa Bible, ang faith at least may tatlo kakaulugan. Faith nga amo ang trust, faith nga amo ang way of life, faith nga amo ang body of truth. So sa akon nga pamalandong sini inang faith nga trust kag faith nga way of life sang mga pastor. Nangin ehemplo, modelo, example ini nga ginhimo kag ginkabuhi sang pastor. Whose faith follow, ang ilang nga pagtuo, paggawi, pagkabuhi aton ginasunod. And then ikatatlo nga rason sa sini nga verse, not only because of the schooling and instruction from the Word, second, because of the sample and influence of their ways, thirdly, because of the significance and impact of their walk, considering the end of their conversation or conduct or behavior. Ang conversation sa Old English, amo ina ang paggawi o kon behavior sini nga mga pastor. Importante ang
ila paggawi, ang ila walk, no? Pwede nga ang isa ka ang isa ka doktor maayo magbulong, wala ko sang may gina-refer ha. Maayo magbulong, maayo mag-diagnose, pero damo siya asawa. Nagakatabo na. O kung ang isa ka abogado, wala man ko sa may gina-refer, no? Maayo siya mahimo nga defense counsel. Pero hindi man maayo ang iya panimalay. Pero hindi maayo nga ang isa ka pastor. Maayo man sa siguro magwali, magtudlo, pero ang iya behavior, mayara siya nga mga utang, wala niya ginabayaran, may pagka-abdik siya kamot, no? In a sense nga manguwa siya sang mga pagkabutang sa iya mga membro. Maayo sa magdrama. Wala man nato ni pakanubo, no, ang pastor. In fact, aton gina-uplift ang moral standard nga igakabuhi sa mga alagad sang Dios. So, tungod sang ilang nga pagtudlo, tungod sa ilang nga influence, tungod sa ilang nga impact, aton sila dumdumon. Ikaduha nga verse ara sa Hebrews 13:17. Exert your efforts to obey and submit to them who rule over you. Amo ning katungdanan abyan sang pastor. Naga-rule sila sa aton. Naga-exemplify sila sang Christian life. Kag ari karon ang aton man katungdanan, obedience. Obey them that have the rule over you. Ang obedience may ginhatag, no? Nga sugo. Siyempre nagalin sa pulong sa Ginoo ang ginasugo, ginahambal sang pastor. Ang kinanglanon amo ang obedience. Ining ikadua ang submission, ginbutang ginkilala nimo ang role sa pastor, ROLE. Ang obedience sa iyang ginhambal nga rules, mga kasuguan. Ang submission ang iyan na angkon nga role o kon sa Cebuano tahas o kon papel sa kabuhi. Atong talupang doon ini. Tungod sang ilang role, ROLE, nagasubmit kita. Tungod sa mga rules nga ilagin pahayag, naga-obey kita. Nga nagasubmit ang asawa sa bana, tungod sa role sa bana, nga head of the family. Okay? Nga ang mga bata naga-obey sa ila parents tungod sa rules nga ginahatag. Kag siyempre nakahatag sila sang rules tungod sa ilang role. So amo na, no? These are the reasons for obedience and submission to them. Sila nagagwardya nagabantay sa inyo kalag. Their activity of guarding. Sila may salabton sa Diyos. Their accountability to God as they that must give account. Magasabat ang mga pastor sa tubangan sang Diyos. Their attitude of gladness, that they may do it with joy. Kung nagapasaway ang mga membro sa simbahan, kasubo ang mga alagad sang Diyos. Nagakontribute ini sang stress, sang depression, sang anxiety sa mga alagad sang Diyos. Now, amoy ning resulta kung ang mga membro naga-disobey kag wala nagapasakop sa mga pastor. May grief kasubo and not with grief. Masubuan sila. Then, fruitlessness to the members, for that is unprofitable for you. Kung ang mga alagad sang Diyos wala ginatuman sa ilang nga mga pagtudlo, kag wala ginapasakupan sa ilang nga mga papel subong pastor,
hindi lamang masubuan ang mga alagad sa Ginoo, kundi nga ang mga membro mangin fruitless, hindi magtubo man. Ma-affected sila sa kaimtangan sang ilang nga pastor. For that is unprofitable for you. Ikatatlo, there is a verse 24 na, Hebrews 13:24. Aton gali i-review, no? Mag-cooperate kag mag-comply. How? By evoking and exercising your memory to remember them who rule over you. Number 2, by exerting your efforts to obey and submit to them who rule over you. And then ikatatlo, by embracing and saluting and welcoming them who rule over you. Verse 24, siling diri, salute all them that have the rule over you. Magsiling gani nga saludo, meaning may respect. Respetuhon ang mga alagad sang Dios. Kay gintawag sila sang Dios sa amo nga katungdanan, sa amo nga role, o kon sa amo nga papel sa imo kabuhi. Dira sa inyo nga simbahan. Ano na, no? Comprehensive respect to all. And then in all the saints, they of Italy salute you. Ari diri ang communal respect from all. That means, ining Hebrews, ginsulat ini sang writer, sang didto siya sa Rome o kon sa Italy, ang pungsod sang Roma. So sa sini nga aga abyan, inyo dumdumon ang inyo pastor. Pangamuyuan siya, buligan siya, o siguro ginaimbitar man ninyo ang pastor sa inyo birthday, meditation, pagpangamuyo, pagpasalamat sa Diyos, siyempre may kaon. Anniversary, graduation sang inyo mga kabataan, inyo gina-imbitar ang pastor. Mga accomplishments na kapasar sa board exam. Kaya abi ninyo, gapangamuyo ng mga pastor nga makapasar ka mo. Ang nakon madumduman, may arang mga Kristiyanon nga pastor, pangamuyuan naton si Inday, si Nonoy, si Toto, magkuha sang board exam, kaya nangamuyo, and then, nakapasar. Pasalamat sa simbahan pagkatapos sulod sa trabaho, wala na kadumdum sa ilang nga simbahan. No? Kabay pa kuntani nga aton i-encourage subo nga mga parents, ang aton mga bata nga magpakigbahin man sa buluhaton sang Dios. Nagahuna-una ko kay ina nga may mga pastor ng ilang mga bata nagpastor man nga kung usisaon nimo hindi gid man dako ang mga honorarium sang iban, mostly sang iban nga mga pastor. Pero pastor man sila. Nakita nila ang ila amay malipayon sa amo nga vocation, sa amo nga trabaho sa ministry. Ang Ginoo nagahatag sang kinanglanon kag bisan pa sang wants sa mga pastor. Kag amo ina nga ang nahimo sina nga pastor amo nga iya guro gindala ang iya nga bata sa duog sa din siya nagwali o kung nag-evangelize. Primero diri sa Cebuano, no? Ining pag-upod ginatawag na nga uban, muuban. So primero ang bata uban-uban lang. So nahimo siya nga evangelist ang iya father, evangelist. So uli tungod kay namian man siya, nag-alagad man siya sa Ginoo, nahimo naman siya nga evangelist. Dito sa India, tungod sa caste system, kung ikaw panday, ang imo bata
babay man o lalaki, magupod gid sa imo sa pagpamanday, kag magpabilin ang imo family, ang imo clan, ang imo tribe, ang imo caste, nga mangin panday gid. Ang iban, negosyante, so magpabilin sila nga negosyante, ang ila mga bata, ang ila po mga negosyante. Ang iban, fishermen, magpabilin sila nga fishermen, sunod, ang ila mga bata, fishermen, ila mga apo, fishermen man. Amo na ang caste system dito sa India, particularly sa mga rural areas sa karon. Kung tani amo man na, no? Sa mga alagad sa Ginoo nga ang ilang mga bata mangin pastor man, missionary man, kay amo ina ang kalipay. But we understand and ang caste system is merely a culture. Ining pag-alagad sa Ginoo, this is a calling. May mga anak sang pastor nga gintawag nga mangin pastor. May mga anak sang pastor nga wala man gintawag nga magpastor, kundi mangin supporters sa mga pastor. So, bisan amo ina ang imo nakita siguro do kabus pobre sa inyo nga pastor, pero tanawa lang ang ila mga kabataan nga modelo kag ehemplo. Dira mo makita nga maayo gid ang Dios sa mga alagad sang Dios. Kung maayo ang Diyos sa mga alagad sang Diyos, nga ikaw, hindi magmangin maayo sa alagad sang Diyos. Diyos nga bala naman namo, ikaw ang tag-iya sang amon kabuhi, kag bisan pa sang vocation sa dinimo kami gintawag, kabay nga ang husto nga respeto, pagdumdum kag pagpasakop sa mga Kristiyanon sa ilang mga pastor, ilagid ipahayag sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Brother Alimar Sorinio, thank you sa inyo nga pagtanaw. Elsim Anfoni, Judith Macorio, Pastor John, kamusta? Junjun Chavez sa Moraga dira sa Tampi. Kunara ka mo dira sa San Jose, pakigupod ka mo sa pioneering worker sang Sibulan Baptist Church, Pastor Junjun Chavez sa Moraga. Ria Takdoro, Nilin Chongson, Ilsim Anfoni. Kamusta Ilsim? Pila na imo bata? Salamat nga nagapamati ka, no? Siling dire ni Rhea, good morning, Pastor. Have a blessed Sunday. Have a blessed Sunday, Pastor, from Nilin Johnson. Mga kauturan, si Nilin, si Rhea, mga churchmates ni dito sa Salong, Cabancalan City. So, salamat nga nagapakigupod ka mo karon. And then, Noemi Nalam Herolaga. Salamat sa inyo nga pagpamati sining aton na minsay karon. Ang Diyos magaupod sa inyo sa sining adlaw. No greater love is known, no greater. Magaupod sa inyo sa sining adlaw. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given